Sa pag-text sa atong hotline 0949-190-5106, ha? Pwede man kamo maka live, ha? Maka-intra sa live or maka-view sa atong Facebook live diri sa Radyo Bandera Sweet FM. Mga kabyanan, sa ang tanan nga mga pwede maka-intra, text lang kag hatag lang inyong mga opinion kay aton basahon diri mga kabyanan. Of course, ini si kabandirang Rony Albao nag-welcome gid sa tagsa-tagsa kag ini isa ka oras kag tunga nga debate, debate sa Radyo Bandera. Ano ang topic nga dapat naton pag-istoryahan? Sini nga hapon mga kabyanan, nami ini kay healthy ini nga discussion because we will be talking about foods, ha? Basta pagkaon gani, iba nagalaway na dayon. Pero may mga pagkaon, mga kabyanan, according sa mga pagtuon sa mga Adventist, may mga pagkaon nga unclean. Kita ina sa Old Testament, kag may mga pagkaon man, mga kabyanan, may mga pagkaon nga according sa iban nga mga denomination, ang mga unclean nga foods, gin-allow na, pwede na, kaunon mga kabyanan. So, amuni ang aton pag-aistoryahan sini nga hapon. So, actually, ang unang nga topic diyo, resolve that the unclean foods in the New Testament are now allowed to be eaten in the New Testament. Amuni ang unang nga topic ko mga kabyanan, kaga supposed to be, ang affirmative sinadiri is Rey Entila. Ang negative naman si Andre, si Pastr Estrera. No, but parang both sides actually medyo in reverse. Daw negative ang dating sa topiko, so ang the other side ang negative na si Dr. Entila. Ano nga topiko naton? Resolve that the Bible prohibits the eating of the unclean animals and blood. So specifically blood mga kabinan kaya mga unclean foods o unclean animals ang animal actually kadalakan pa na yan mo so foods na sa ang mga unclean animals ginluto naging pagkaon na pero medyo kana sa unhealthy according sa mga pagtuon sa iban nga relihiyon mga kabinan. This time, ang aton mga participants, actually may mga guest man kita dere, pero ang main nga debater sa sini nga hapon on the affirmative side, Pastr Estrera. Pamatud-an niya nga ang Biblia nag-prohibit gid sang mga unclean foods, no, or unclean animals, nga of course niluto na siya, ginhimo na sa apritada, ginhimo na sa prito, or sinugba, unclean foods na siya, kaga ginaprohibit ina sang Biblia, pati pagid ang dugo mga kabyanan. On the negative side, yaya ipamatud-an nga ang unclean foods na ginhatag sang Diyos sa Old Testament, okay na, pwede na kaunon, kag wala na ginaprohibit sang Biblia mga kabyanan. Okay. Pakilala tang aton mga participants. Actually, mga guest naton diri si Pastor Dulman, Brother Bair, kag si Brother Alfred mga kabyanan. On my right side, on the blue corner, si Pastor Estrera, pastor sang Seventh-day Adventist Reform. Pakilala kasi imo kag galingon kag sorry, opening statement sa amuning topiko. Pastor Estrera, ibandera mo. Okay, namong salamat ba General Albao, kagawad Albao sa Barangay 35 sa Pakulod. Mayong hapon, talagang mga taga-palamati. Sa tingin ang balan ni Idiner, so healthy nga diskusyon, kag healthy man ang ato na balan. Ang ato pag ang balan, sige healthy. Kasi sino gusto sa inyo, dra nga magkasakit, sakit ka mo na mo, sakit din ang problema. Ayaw gani, kaya ang Radyo Bandera din sa Bakulod, nag-may araw programa, kada adlaw, apat ka pulsyon, no, alin sa agas sa gabi,
sa informasyon sa ikayong lawas. Manang ang aton nga pagkatunan subong, yun ang ginhambal gid sang Dios kung ano gid ang maayo para sa lawas. Amo lang ni ang aton nga intro, kag gabay pa nga ang Dios magpuli sa aton, kag sa inyo man nga tanan, kag amo ni maghatag sa aton sang interes nga mag-usis sa gid kita sa Biblia. Mayong hapon, Diner. Okay, mayong hapon man si mo, Pastor. So, on the positive side ni siya, ha? Tapotsing ganun na blue, ha? Blue means blue side. medyo kuan na siya, nagapati siya nga may mga unclean foods. Kag hasta subong, hasta sa aton panahon, gina-prohibit man nila siya. Kay may kuan man, may epekto man sa aton nga health. Kaya ang Diyos medyo maalaman mga kaabyanan, ah, mga kabandira. On my right side, on my left side, negative ni siya, left ganit, negative ni, siya, ipamatundaan niya na ang mga unclean foods na ginaprohibit dito sa Old Testament is now okay na i-consume, kaunon, kagimuon nga bacon, pamahaw, panyaga, kagpanyapon, mga kaabyanan, nga wala sing kwan hadlang in the spiritual side mga kapyanan. So isurehan natin ni pati ang health side. Okay, on my left side, Dr. Rey Entela. Pakilala ka, Dr. Rey, kag ang imong mga opening statement sa sininga topiko. Mayong hapon mga kauturan sa tanan natin nga nagapalamati diri sa Bacolod City sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, kag sa tanan nga mahabtan sini sa inyo siguro may live Facebook kada engineer Ron, ano? Kag subong hapon ako i-deny ni ang proposition ni Pastr Estrera nga isa ka Adventist nga sige pinigyapon nagapadayon ang pagbawal sa mga unclean o hindi matindo ang mga pagkaon sa New Testament. Kaya ang aton nga contention, ang nagtinlo siya si Jesus Christ pinagi sa iya nga dugo. So hindi iya ang pagkaon niya mga pagkaon sa tao, kundi ang iya nga immoralidad o kung paglapas ng tao sa kabubuton sa Ginoo. So mayang hapon sa tanan. Okay, mayang hapon man si imo Dr. Ray, gagupon sa aton na programa, si Pastor Dolman. Abi, opening statement lang, medyo hi and hello, pakilala ka lang Pastor Dolman, siguro subong yan, meron ka lang anay. Kag kung karon may mga pulo pamangkot ka, pwede ka. Pastor Dolman, mayong hapon. Alright, mayong hapon sa tanan, sa tanang tagpalamati sa Radyo Balira, sa dira sa Panimalay, gintam niya ako lang na tagpalamati sa Balay, ako na sini Tantana. Din dira sa may kuan, sa may Baladulid, nagpamati dito sila. So may hapon siya tanan, kag take note sa sininga discussion, madamo ka mga matunan sa sininga na topiko. Okay, isa man ka participants naton, makuan man sa karon ma-back in sa aton nga mga topiko. Brother Bair, mayong hapon na Sir Bair. Mayong hapon man engineer kag sa management and staff ng Radyo Bandera, kag sa tanang listeners naton sa Bilog Western Visayas. Sa mga listeners naton, exhort ko kay bago ni nga topic kag nami ni Sandy na ni about kwan spirituality, about ang ato mo physical man, kay about this is food. Kung ano lang tama na itong kanon, kung hindi pwede kanon, kag kung pwede tanan kanon. So mga kabyanan, magpamati ka mo, kay interesting nga hapon ini. Okay mga kabandira, of course, ato nga official na cameraman, si Sir Alfred, mga kabandira. Hi and hello lang Sir Alfred, sa ato mga tagpalamati. Mayong hapon sa tanan nga tagpalamati. Okay, sige. Proceed na kita sa aton nga topiko, ining about sa pagkaon, no? Ang Biblia resolved that the Bible prohibits the eating of the unclean animals and the blood. Una ko lang aning pamangkot, no? This ma'am, kwan mga isa ka phrase, kun ining sila duha nagapati, nga was there any law nga nagaprohibit sang pagkaon anay sang mga unclean animals sa Pastr Estrera kag Dr. Intila? May ara ba lang nga mga ginprohibit ng mga pagkaon sa Old Testament? Okay, so saliwat mayong hapon. Now, mga two liners lang, three liners. Ang Dios man among nakambal, siya man nga siyempre ang yaman nga kabuton among masunod,
among kung anong ginabal sa Biblia, so may aragit. Okay. Doktor Intila, nagapati ka man nga on the Old Testament, may mga pagkaon nga unclean nga gin prohibit kag galing kay on the New Testament, it was the Jesus Christ nga nagatinlo sini. Sa Old Testament may gin prohibit sa Leviticus chapter 11 kag chapter 17 kag sa Deuteronomy chapter 14. Pero ina Old Testament kag nahambal na subo para sa mga Hudiyo. Kaya kita hindi man kita mga Hudiyo ya, mga Pilipino, mga Kristiyano, why kita labot sa ginasugo about the dietary law concerning sa mga Hudiyo. Okay, at least no, may ginahambal ako dere, may ginapamangkot ako dere kag positively nga may ara nga mga pagkaon or unclean animals nga gin prohibit no sa Old Testament mga kabandera. This time medyo Oxford ini nga style no, may mga may ara nga rebuttal, may mga direct question mga kabandera. So ang format ha, on the affirmative side iplastar ni Pastr Estrera nga ining unclean foods kagin prohibit sa Old Testament nagapadayon kag bisan subong nagapadayon nga ginaprohibit galing kay kung anong nga rason nga ang may ara man daw grupo nga naga hambal nga wala na ginpadayon ang prohibition. Now after sini si Dr. Intila maga hatag sang iya nga questions mga questions mga kabinan for medyo siguro 3 minutes para dasig ta kay 1 hour and a half lang ta, 3 minutes nga question tapos after sina si kwa naman si Dr. Intila maghatag naman sang iya nga affirmative para sa to confirm sang iya nga negative pag deny niya sang abong nga proposition. So butsin nga nun magaplastar man siya nga nga naga negative siya mga kabandera kag after sina may question naman for 3 minutes si Pastr Estrera. Pastr Estrera, pwede ka naka-proceed. Kaya tapos sina, no? After sina sa unang round, pwede kita maka-proceed sa second round or after the third round, after sina, may ara sila nga rebuttal mga kabinan for 5 minutes each mga kabandera. Sige, proceed na kita. So, kuha na ka mong bullpen kang papel sa mga nagatutok sa aton nga programa. Gina-acknowledge ta si Charmaine Trias, nag-join sa aton nga programa, Fritz Torres, si Jordan Cabalita, si Jing Garcia or Ging Garcia nag-join mga kabandera. This time for 5 minutes yatang-tang panahon kay Pastr Estrera. Pastr Estrera, ibandera mo. Okay, so damong salamat engineer kag sige apon sa tanan nga mga taga-palamati, ari kita sa medyo critical nga doktrina. Ang critical ng doktrina kay pagtuohan mo dinhi sa kanamuan. Pero Ray, bangod nga dire subong, so usaranhon lang kita dire kay sila tanan dire amo man ni ang ilang nga tinulugan, may gamay lang o jutay lang ang kalainan sa kay Sir Intila kag sa iban. Now, dire makaturan ang aton dumdumon una sa tanan, bali premise sa aton nga study. Study lang ino. O hindi no, kasi mga prejudice ng iban kay siling nila, di nga ang debate man, di man dapat magdebatihan, pulong sa Ginoo, pero direkta. Si Kristo mismo, amo ang nagpamatuod. Siling niya, my doctrine is not mine, but that of him that hath sent me. So si Kristo mismo ang nahambal nga, ang iyang doktrina hindi iya, kundi doktrina sang nagpadala sa iya. So, now, amo ni ang sa King James Version. Dari naman sa American Revised Version, magkasiling dari, my teaching, dari kita sa 716 ang ating asang atong ibasa nga King James, saying nga dari, if any man will do his will, he shall know of the teaching. Okay? Kagsiling ni Jesus, my teaching is not mine. So kung ano man ang iyang gintudlo, ano man ang iyang doktrina, so sa totoo lang, ari man si Professor Intila,
once nga imo na siya nga doktrina, amo na na ang imong teaching. Kag kung amo ano ang imong teaching, amo na na ang imong kinabuhi. So man nga si Kristo mismo ang naghambal nga ang iyang teaching hindi iya. Now, siling ni Apostol Juan sa iyang sulat sa 1 John or 2 John verse 9, whosoever transgresseth and abideth not in the doctrine of Christ, so budlay nino, hath not God. So kung sino ang dili hindi magapabilin sa udi magapadayon o magapabilin dira sa doktrina ni Kristo, wala Dios. Kag siling niya, siya nga nagapadayon, he that abideth in the doctrine of Christ, he hath both the Father and the Son. So amo ni ang delikado makuturan ko magkabyanan. Kag kung tuod-tuod man last 3 minutes ato nabatian nga siling diri nga sang namatay daw si Kristo, napatay si Kristo sa cross, amo daw to ang nagtinlo, adi ato na pamatian kun din nga bersikulo. No, mayon na nga may ara siya premise, may ara siya clue. Din nga bersikulo mo basa sa Biblia nga muna ang nagtinlo sa mga maiko nga ginhambal sa Biblia kaya man tong din patihan. Now, si Kristo mismo ang gambal. Think not that I come to destroy, no, the law or the prophets. I come not to destroy but to fulfill. So may mga kuro-kuro kumbaga sa Tagalog o mga pato-pato o sa Cebuano bana-bana nga amo daw na ang butsilingon. Pero si aton pamatian kung ano ang butsilingon, no? Okay. No, amo lang ni ang aton introduction. Now kung diri kita sa doktrina sang Dios kag iya gid nga kabuton kay siling ni Kristo nagkarisya hindi man sa paghimo siya nga kabalingon nga kabuton sa iyang will kundi sa will man sa iyang amay. So aton lang taon kay nagapati man ang kadamuan labi na ang aton mga oneness ng mga kulturan bisan ang trinitarian nga si Kristo amo ang nagtugas kalibutan, tama ba Pastor Man? So okay, siya ang nagtugas kalibutan. Sang gintugas sang Dios ang kalibutan, ano gid bala ang iyang ginhatag agud nga mangin pagkaon sang tawo? Amo niyang dapat ang tumbalan. Hindi lang tayo diretso dito sa 2,500 years. 2,500 years after creation. So ano gid bala ang ginhambal sang Dios? Dire, aton mabasa, and God said, behold, I have given you every herb bearing seed which is upon the face of all the earth, and every tree and which is the fruit of the tree yielding seed to you, it shall be for meat. So, kag hindi lang sa tao, kundi pati pa sa mga sapat in the beginning. Siling dire sa 30, unto every beast of the earth, unto every fowl of the air, unto every thing that creepeth upon the earth, wherein there is life, I have given every green herb for meat. So, amo nang ginambal sang Dios nga ang tanan nga mga kahoy nga may arabunga nga nagdala sing binhi, ini mangin kalanon ninyo, siling sang Dios. Last 1 minute. Amo na ang original nga pagkaon sang tawo. Now, saha, pati sa mga sapan, mga pispis, amo na ang ginhambal diri sa uno sa bersikulo nga atong gibasa. Amo na nga amo ni ang original nga teaching sang Dios. Pero unfortunately, after 1656 years after the flood, dira nagasugod nga ang Dios nagatugot nga magakaon sila suno sa atong mabasa sa Genesis 1 chapter 9 verses 1 to 6. So amo na mga bersikulo hindi naton basahon kay grabe man ka dasig ang atong oras kag limitado. So amo na ang ginsuguran makauturan, dito nagasugod nga pwede na ang taong gakaon pero ginbawal ang dugo. Amo nang ginambal sa versikulo 4, but flesh with the life thereof, which is the blood thereof, shall ye not eat. So hindi gid pagkaon dugo, pero mayram kaon kay nami man ang dinuguan, ay di ilan na ya. O kung ano man ang ilang mga justification, so it's not my problem, it is their problem. So okay. Muna nga diri makauturan ka magkabinan, siguro ay naman kita sing mga minutos pa nabilin. So hasta din naramang salamat, Engineer. Okay, mga kabandera. Now, sa mutang opening statement or opening ng mga mga pahayag sa aton nga affirmative side. So ginaplastar niya nga ato nga mga layi hindi man to paisos kung niya wala sa sang ginadala kundi iya sang iya nga amay, muna iya pahayag mga kabandera. Amunia, no? So ang rule ni Dr. Intila, si Jesus man kuno ang nag-prohibit, kuan sini, nag-okay na ang provision ara, pero ang dugo ni Jesus amo ang nagpauntak sining prohibition kag pwede na mga kabandera. Okay, this time ang pamangkot for 3 minutes mga kabandera halin sa negative side.
Dr. Intila, ready na? Okay. Now for 3 minutes, uraso mong is 5:23. Kung may mga sabat siya, isugpon-sugpon lang naton, mga kabandira, para at least no, ang 3 minutes sa question amugid ang masunod, no, depende sa sabat ko ano kalawig mga kabandira. Dr. Intila, ibandira mo ang imong mga pamangkot. Pastor Estrera, nagsilayin ka nga si Sopristro. Palapit sa MVG. Okay na. Kay Pastor Estrera, nagsilayin ka nga si Ginoong Sopristo, wala sang iya sarili nga doctrine. Pero ang doktrina ni Sopristo, doktrina mamlasing amay, kagisalan sila. Suno sa atong nga gibasa, si Kristo ang nagpamatuod na ang iya nga doktrina, hindi iya, kundi sa iyang amay. Pagsiling ni Jesucristo sa Matthew chapter 28 verse 19-20, go and make disciples of all nations and teach them everything I have taught you. Iya to doktrina o hindi? It is a commission, it is not a doctrine. So, probably ginapo yang amay everything I have taught you. Iya to doktrina hindi? Okay, as what I have said, so sa nga ginhambal ko na, ang doktrina ni Kristo, ang ginbasa ko na, ang doktrina ni Kristo, siling niya siya mismo ang nagsiling, nga hindi iya kundi sa iya nga amay. Kung dito kita sa Mateo 28:20, huwag man ko nagsambit sa nga versikulo, tinga ang ginpamangkot mo. Hindi maski wala mo nagsambit, pero kay gina-generalize mo nga, wala sa sin doktrina, pero gaklaim ang Biblia, yung may doktrina sa Yeso Kristo. Dito pero nagapati, kinagilisubo nga ang doktrina ni Yeso Kristo, o man ang doktrina sa amay. Why kita, okay. Why kita isalan sila o nagabungguan na yung ilang doktrina? Why kita, sir, magadibati sa bautismo? Why kita magabati? Hindi, wala ko nag-mention bautismo. Hindi, tapusong ko, anay. Purman ni, sir. Purman ni, sir. Sige. Purman ni, oh, wag ka lang. Well, grabe ka, agresibo, ha? Okay, na so, hirap pala't, anay. Now, ang atong ginibatihan dari, nanungod sa diet. Hindi nanungod sa bautismo, kag sa tulog ka persona sang Diyos. Tinga ang mga hambal ni tatlo doktrina sang Dios ng tatlo ka persona kag sa bautismo, hindi ah. Okay. Okay. Proceed, Dr. Ray. In relation sa aton topiko about diet. Okay. So, ako lang dagin yung basis kay sinisig ni Jesucristo, everything I have taught you mo. So, kahit ising ito. So, ang question ko, Subong, there is a Mark chapter 7 verses 17 to 19. Nagtudlo ang atong Ginoong Jesucristo nga hindi ang nagasulod sa bangbak ang nagagwa sa giluwaan sa niya higko amo nagapahigko sa tao kundi naghalin siya sa tigipuso ang gagagwa sa niya bangbak malayin yung mga pulong at malayin yung mga pinutuyo amo nagapahigko sa tao di nagbensyon kang ang pagkaon amo nagapahigko sa tao ikaw bala nagatuo sa teaching ni Jesucristo o nagatuo sa Old Testament teaching na dietary law o ginapabunggo mo na sila nga duwa. Okay, pasabta siya. Sir Intela, why ko naghambal ding ang pagkaon naghihiko sa tao? Kung nadumduman mo, bago lang kita nag-present pa, ang ato lang introduction, why gid ko naghambal nga ang pagkaon naghihiko sa tao? Pero, aton inaintindihon, hindi lang inang Marcos City, pati Mateo 15 pa. Kaya mo malang na yung sugilan, dira. Oh, pero wait pa kita, maaari man kita dire, no? Dire yung anay sa akon gin present. Hindi na anay sa Marcos City. Dire anay kita sa Marcos City. Sige, Marcos City, ang sige mo remarks. Okay. Kay sa akon, kung katuan na to ng Marcos City, kag Mateo 15, nangod ina sa mga apostoles na hindi sila naghugas sa ilang kamot sa ilang pagkaon. Hindi nang hinaw, bala? So, muna ko na yung munang abasahon sa versikulo 20-21 dito sa Mateo 15, siling dito, kaya muna ang ginlantaw, kung muna natin, basi na lipatan ni Sir Intila, nahigko-higko ilang kamot. Kay way gitna mabasa sa Biblia nga naakig ang mga Hudyo kay Kristo bangod nga si Kristo nagatudlo na sa kontra sa ilang doktrina kay grabe ka espektu ang mga Hudyo ginsumbong nga ni si Kristo nga naglapas adlaw inong paway wala ko nagmention sa adlaw inong paway ito ay ang akong gina ako nang sabat sir mamati ka ng anay. Okay, ang patapusan sa anay pa-conclude sa anay siya sabat tipila mo lang kami no to sige lang may alam kapag imo ginastop ko tapos iyan nga ako. Sige. Proceed. Formal ni sir, formal, no? Wala titaan ay, bisan na ano to ni mo order, bisan ni sakit ta kadlaw ni kita untatan eh. Oo, bisan ni ta kadlaw ni patina. Sige na siya proceed na, wala na adlib na mga istorya. Ato ni ka, no? Ang pinaka main point dira sa issue or discussion dira sa bisan imo pangabasahon Mateo 15:1 hasta sa versikulo 21.
Marcos, bisan sa dito lang kami sugod sa uksan, Jesus hasta sa 21. Kag dito man sa Jesus gapon hasta sa 19 bidira sa Marcos. Kabalo kita sina. Ang pinakasugilanon dira mo nga ang nagapangaon sila nga hindi nagapanghinaw sa kamot ang mga apostoles. Pero bangod nga dito sa 19, ginambal dito nga hindi nagapahigko ang nagasulod kundi nagagawa. Amo nang gingamit nga pwede kaunon ang baboy, pwede kaunon ang mahigko. Way gita mabasa sa Biblia nga si Kristo ginsumbong, kaginlagas, kagindala sa korte, bangod nga siya nagatudlo sa mga tudlo nga pang pagtudlo o doktrina nga supak na o kontra na sa pagtulunan, pagtuluhan sa mga Hudyo. Okay, okay. Last question ni Mopan. Mayroon question ka. 3 minutes mo na ito na question. 3 minutes mo na ito na question. So actually, kung nilang taon mo, taganta ka isa pag-in ka question. Okay, Dr. Itira. Oh, balik kita sa ito nga original nga proposition sa debate na ito. Nga, the Bible prohibits Christians from eating unclean food. Question sa doctor dira. Balik kita sa proposition nila. Okay. Okay. In relation with that proposition, question ko, nga hindi bala ginasiling sa Mark chapter 7 verse 19, nga dili basahon ko. Therefore, thus he declared all foods clean. Di pag declare bala ni isang Biblia din na basa ko sa Mark 7:19, all foods clean. Di mayara pa lang ang clean food nga ginabawal mo o kung interpretahon mo pagid ang Biblia nga may unclean food pagid kina-clean na ni Jesus Christ. Okay, proceed siya pa sabak. Okay, si Kristo mismo una sa tanan ginhambagin istoryahan na naton dire, ginpresent ko na ang Genesis 1:29-30. Hindi pa kita nakabot dito sa Leviticus 11. So amuna ang ginhambal ni Kristo nga mga clean foods. Hindi, wala ko nag-question sa Old Testament. Question ko sa Mark chapter 7, verse 19. Sir Intila, kung anong akong sabat, magpati ka man o hindi, mabaton mo hindi, amunang akong sabat, amunang kayo nga aton nga dibati, suno sa Biblia. Huwag kita nagasilinga, dito lang kita sa Marcos City, kag dito man sa Leviticus 11. Siguro dapat tunan pa natin lugang Biblia, no? Proceed. Ang apropos na sinay sa nga dibati, at least ang aton mga tagparamati, makabalo. Makabalo sing mga sabat man. So itagaan ta leeway na makasabat siya on his free time. Okay, proceed. Okay, amo gani nga gihinhimo ko ini nga presentation. Agud hindi lang kasi itila kundi sa tanan nga tagapalamati. Kinamo kita tagapalamati sa Radyo Bandera di Makulod. Now kinahanglan makabalo kita sa prop sa history nga an amo sina. Tinga nga ginhambal dito sa Marcos City nga ginbalik-balik ni Sir Itila. Pero why pagkata nag-present, labot kita dira kay bali ang ginhimo ko ka, pag tawag ni Sir Ninjan kay na, tapos sa Panyaga, ari o, 9 pages ni sa world, ng aton istoryahan ni, silingkungan ni, dugay niyo tapos. Okay, proceed. So muna nga, ang aton nga dapat babalaan, inindritso lang kita dito 2,500 years after or 4,000 years after panahon ni Kristo, dapat mabalaan natin, ano gin bala ang kabuton sa Diyos? Ano bala ang pagkaon nga ginisip dira o ginakilala dira nga matinlo ang mga mahigko ang ginhambal ni Kristo unsi kag Deuteronomy 14 o anong ginhambal ni Kristo sa ginhambal ko na gisiling ko na kay na nga kun si Kristo nagapanudlo nga kontra sa mga doktrina labi na sa diet kontra sa gintudlo sa mga Hudyo grabe patay si Kristo di sa magdugay nga kay grabe ka istrikto ang mga Hudyo kung nahanungod na sa diet kay nagasunod sila sa gintawag nila nga mga washings and cleanings or mga pagkaon sa nga ginhambal ni Apostol Pablo sa 9 verse 10 sang Hebrews. Okay mga kabandera. Naso muna nga first phase sang kwan ng questions sang negative sa affirmative mga kabandera. This time, pamatian ta ang pagpatindog sang argumento ni Dr. Intila nga ang naging negative siya sa among proposition. Negative in the sense nga nagapati siya nga ang mga ginaprohibit na tinloan na kag hindi na kita wala na siyang balakid para sa aton na magkaon sang mga ginaprohibit sang Old Testament mga kabandera. Tagaanta another now karon 5 minutes si Dr. Intila. Oras umong is 5:33. Before ta mag-proceed sir Juan, may
Okay, mamati kita nai sang mga pang mga ginaprohibit sa Old Testament like sang baboy, sang mga kamilyo, sang mga ilaga, medyo hindi na dapat pagakaunon sa sini nga panahon. Sa abani, pwede na gali after nga ara na si Kristo mga kabandira, no? Okay, Dr. Intila, imo nga 5 minutes magasugod subong 5:40 ang oras. Okay, una sa tanan na nagasilingitan ang original diet sa Garden of Eden. Fruits to yamo kag mga seeds nila. Pero after sang sang deluge o kung flood with sa time ni Noah, ginpakaon na ni mga animals. So may progression siya, no? Pero ginbawat kong dugo. At the time of Moses, ginbutang pagid niya ang dugang pagid niya bawal. Bawal baboy, bawal ang camel, rabbit, mga rats, tapos mga ostriches, mga birds, mga kinds of fish nga wala asing palikpik, kaya wala asing wala imbis. Imbis. Di, nagdamo, no? Pero, at same time, ang mga lang ang gusto sa Ginoo nga mga tao sa Israel, magsunod sa Iyabla. Wala niya ginsugo sa ibang nasyon, no? That's why, there is Leviticus chapter 11, verse 7 to 12, ginasiling, ang baboy, biyak ang kuko, ngunit hindi naman ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura, kaya hindi ito dapat kainin. Huwag kayong kakain ng karne, ni hihipo naman man ang bangkay ng mga hayop na ito. Marurumi para sa inyo. Sa Leviticus chapter 17, verse 10 to 11, ang sinumang kumain ng dugo ay kapuputan po at itiwalag sa sambayanan, maging Israelita o dayuhan, sapagkat ang buhay ay nasa dugo at inuutos ko na dapat iandog yun sa altar bilang pantubos sa inyong buhay. Sa Old Testament, ang dugo, tosing animals, no, clean animals like goats, ram, and bullocks o cow, amot yung gina-offer yung mga dugo, no. Tapos, iniya nga sugo niya sang Diyos sa kay Moises sa mga Israelita. Way ilabot yung mga hintil para sa aton yung mga Kristiyano. That's why, amo ganito yung natubag ito nga Old Testament, no. Pero kung nagbase ka lang sa Old Testament, abi sa original diet nga fruit and seeds, te hindi na applicable sa aton subong, no. Patay ang tao, sina gutom ang mga tao, sina ano, may gutom gani nga kakaon pa gani ang mga animals, so much more ning fruits lang kag vegetables, no. So ginasiling sa Colossians chapter 2 nga hindi kayo nasasakop ng kautusan at binuhay kayo ng Diyos kasama ni Kristo. So mga taga-Kolosas na, no? So wala tayo na sakop sa kautusan ni Moses. Kung sa constitution pa rin sa Pilipinas, mas lang ka 1935 constitution, totoo yan, panahon to ni Manuel Alquezon, or 1971 constitution, abi panahon ni Marcos. Pero,